Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Sa pagbulok sa ulan kay inasang kaagahon may pila ka bahin sa Bacolod City ang ginbaha. 26 tanan ka mga pamilya ang ginpang-evacuate. May report si Nico Delfin. Wasak ang puloy-an sang pamilya Kasilaw sang matipagan sang pader sang Bacolod Girls Home nga malapit sa idalom sang Takuling Alihis Bridge kaina sang aga. Istorya ni Jocelyn Kasilaw, manugsaylo na sila kuntani sa ibabaw sang taytay sang magsaka ang tubig baha sa Magsungay River sang Gulpilang na tiphag ang pader kaina sang kaagahon. Ang iyabana nga si Enemesio ang nag-agom sang bagra sa lawas kag mga tiil tungod sang insidente. Abi kuya gani, ang nagragamak kaya kunin ng kawayan lang. Pero pinsar, pinagsinggit ang bata ko nga pa, si mama diin. Pagkili ano mahakay niya garagamak. Siling ko sinya kay papaya pa idog. Kay niya pader ni. Wala dito nagdumdum nga pader dito udang matupa. Sa karon, temporaryo sila nga nagapuyo sa ila kaingod balay. Sa video nga kuha ni Tay Sevillano, makita ang madalom nga tubig baha sa Lacson Street kaina sang kaagahon. Hindi nakitaon ang hagdanan sa Mayfair Plaza bangod sang baha. Ang ini nga gas station natabunan man sang tubig baha. May gin-report nga pagbaha sa highway sang Singkang Airport kag Magsaysay. Gani kagabi pa lang gin-evacuate na ang 25 ka mga pamilya tuga sang baha sa Barangay 39. Kadaman sa ilang natagaan na sang relief packs ang testigayon nga nakabalik sa ilang mga puloy-an sa magtahaw ang baha. Suno kay Jomari Vargas, cluster head sang DRRMO, nagluntad ang baha tugas sang mabasko nga bubo sang ulan kagabi. Gani ginpatuman ang preemptive evacuation sa barangay agod nga mapaiway sa peligro ang mga pamilya nga nahalitan sang baha. Temporaryo man nga hindi maagyan sa mga motorista ang overflow nga nagaangot sa Barangay Vista Alegre kag Abada Iskay. Gintinguhaan ini nga makaayo sa mga residente sa lugar apang liwat nga naguba tungod sa mabaskog nga tubig baha. Nico Delfin para sa DGCast Negros.